Mga konsumidor sa Iloilo City makaeksperyensya sa pagsaka sa sukot sa kuryente subong nga bulan. Si Kim Salinas may nagaratsada nga balita live sa Sambag Relocation Site sa Haro, Iloilo City. Kim? Jert, matapos ang 2 pesos 43 sentimos per kilowatt hour nga saka sa sukot sa kuryente sa Iloilo City sang Hunyo kag Hulyo may pagsaka sa gihapon sa presyo sang kuryente 10 sentimos per kilowatt hour subong nga Agosto. Liwat naman magasaka ang sukot sa kuryente sa Iloilo City subong nga bulan. Base sa estimate sa More Power, 10 centavos per kilowatt hour ang igasaka. Kung mapatuman, may muna 14 pesos and 44 centavos per kilowatt hour ang presyo sa kuryente, halin sa 14 pesos and 34 centavos per kilowatt hour. Patag sa More Power, masobra piso per kilowatt hour kung tani ang orihinal nga saka subong nga bulan. Apang nagpangayo sila sang approval sa Energy Regulatory Commission para sa deferment. Pagsaka sang presyo sa kuryente sa spot market bangod sang hindi estable nga supply sa kuryente sa Visayas Grid ang ginatumod rason. Ini na ang pangatlong asunod-asun nga bulan nga may pagsaka sa sukot sa kuryente sa syudad. Ang transmission charge ng saka, basta magdamo ng yellow and red alerts, ang ancillary service cost na sa resort market nagasaka man na. So, medyo nagdouble whammy subong kayo nagsaka ng generation nagsaka ang transmission. Apisar sang gamay nga saka, dugang paini nga palasanon sa pila ka konsumidor kasubong ni Elsa sang barangay Sambag Haro. 3,000 pesos ang bulanan sini nga ginabaydan sa kuryente. Siyempre, masakit-sakit ang kamay. Dugang naman mo, income na daan. Gato. Sa pihak nga nagakinot na, nagalabot sa 8,000 ang bulanan nga balayran ni Leia. Hindi ka, tigamo kami gamit mo. May 3 ka rep, 3 ka TV. May mga computer, may mga incubator. Halin la 5 subong hapon, yara naman sa red alert status ang Visayas Grid. Magalawi gini tubtob las 8 sa gabi. Las 8 tubtob las 9 sa gabi, ipaidalom sa yellow alert ang grid. Jert, suno sa More Power, apisar nga ginalauman niya mag-inestable na ang supply sa kuryente sa Visayas Grid. Sa katapusan sang Agosto, ginalantaw nga may pagsaka sa gihapon sa sukot sa kuryente sa bulan sang Setyembre. Kag mamatsagan na ang pagnubo sini sa bulan na sang Oktubre. Jert? Manabong gate nga salamat sa update, Kim Salinas.